Puso ko sa ibang pakabalita, pamilya Alacre sa Cadiz City, Negros Occidental, nagpreparar na sa pag-abot ng bangkay sa inihimatang OFW na napatay sa Israel. Sa Maasin, Iloilo naman, pamilya sang OFW ang inaaligar missing man sa pungsod Israel, nag-aapela sa gobyerno nga hibaloon ang status sini. Nakatutok Aileen Pedreso. Bisan pa wala sang pinal nga pet sa kung saan gidalun papauli sa Pilipinas ang bangkay sang OFW nga si Loretta Alacre nga napatay sa Israel. Nagaprepara na ang pamilya sini sa Cadiz City, Negros Occidental kung saan siya natalana nga ihamyang. Ang utod sini nga si Anabella ang ginhatagan sa otoridad nga magkuha sang bangkay. Pananglitan magabot na ini sa Bacolod Silay Airport. Samtang, ginkumpirma man sini nga nagapakig-angot sa ila ang employer ni Loretta kag nagpahayag nga luyag niya sila makilala. Oo, nagka-communicate sa amon. Ano ba yung makadto man Makad daw ano sa nga makadto sa kuno. 14 katuig na nagserbisyo si Loretta sa iya. Amugani ginakabigid siya nga miyembro sa ila pamilya. Padayon man ang pagpasalamat sa pamilya sa ila na baton nga bulig. Samtang, nagapabakod na lang pinaagi sa pagpangamuyo kag sa bulig sa iyang mga himata. Si Paterna Prodigo, ang iloy sa Ilongga OFW nga si Grace Prodigo Cabrera nga tumandok sa barangay Burak, Maasin, Iloilo nga ginaalgar missing man sa Israel. Handom sini nga makasalbar si Grace sa iya sitwasyon subong. Daan nga mabuliga naman dadakan bata nga to nga maka ano lang makasurvive lang to ya kag buhi man kung ay na lang to siya buligan na ladaan niya buligan na lang kami nga makauli giya daan. Ikatatlo sa 8 ka mga mag-ululutod si Grace. Iniman ang nagaserbi nga breadwinner sang pamilya. October 1, sa kadlawan ni Nanay Paterna, ulihi sini nga na istorya si Grace. October 7, sa ginsulod ang balay sang employer ni Grace sa Kibbutz Be'eri. Ginapahayagin kuha ini sa mga Hamas upod ang 3 kahimata sang iya employer. Ginsulod man ang balay nga ginaobrahan sang utod sini nga si Mary June, apang nakaluwas sini kang iya nga employer. Yara sila subong sa isa ka hotel. Upod Keruel Bangoy, Aileen Pedreso para sa GMA Regional TV Early Edition.